Sa number 4, Negros Occidental 1st District Representative Jules Ledesma IV ang luyag nga ideklarar nga persona non grata si Senator Peter Cayetano. Sa iya nga po sa iya nga Facebook account kinsiling sa kongresista nga si Senator Cayetano sang isa ka disgrace sa Senado. Kag bilang sadto anay katapo man sang House of Representatives suno sa kay Ledesma, makaduwa na ka beses nga ginbuhat inisang senador. Iya nga ginaduso sa mga LGU sa 1st District nga ginatapuan sa San Carlos City, Escalante City, Calatrava, Tuboso kag Don Salvador Benedicto ang among nga deklarasyon. Suno sa kay San Carlos City Mayor Renato Gustilo, wala pa ini matalakay nila. Pero suno kay Gustilo, sila ang magasuporta sini sa piyak nga bahin para kay Negros Ace President Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Hindi naman niya mahangpan ang nagakatabo sa Senado sa karon. Personal siya nga nagapati nga ang nagakatabo may kahilabtanan sa politika. We will support Cong Jules. Hindi nagiging Senado. That's not the Senate that we know. Di ba hindi niya mo? We woke up na Senate yan na mga Miriam Defensor Santiago. No, mga Franklin Drilon. And I'm lang, they talk about the welfare. Sa kwan sa bungad, I don't know, laban sa politics siguro, I don't know what's wrong. Hindi man blame sa Senate, hindi tao man nag-election na sila. They were elected by the people, so we deserve what we get.